Sa nagapangunang balita, masobra 20 kabalay na sunog sa barangay Benedicto Haro sa Iloilo City. Samtang lalaki patay sa matrap sa nasunog na talyer sa barangay Balabago, Haro. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa barangay Benedicto Haro. Kim? Jert, hindi magnubo sa 20 ka istruktura ang ginlamon sang kalayo kasunod sang separado nga insidente sang sunog nga nagluntad subong lagi niadlaw sa rin isa ka persona ang ginbawian sang kabuhi. Makit-an sa saning nga video ang maitom kag madamol nga aso gikan sa residential area. Makitan man ang kalaparon sang sunog. Nagluntad ang sunog sa barangay Benedicto Haro sa Iloilo pasado alas 12 kay nasang udto. Ginhingagaw pa sa pila ka mga residente nga salbaro ng ilang mga gamit. Apang si Josie, wala gid sang nasalbar bangod wala ini sa ila sang natabo ang insidente. Wala siya sariya lang ang balay. Ano mga nasalbar? Wala ka balingon lang gawin mo naman. Tiyan, nung takiya mo lang natabo. Apisar gilayon nga nakaresponde ang BFP, madasig hiyapon ang paglaptas ng kalayo. Sa weather, katido medyo man-notice nyo, medyo baskog man ang hangin kaginay. Especially during sa kasagsagan sang sunog. Ang mga balay almost dikit-dikit. Sa inisyal nga investigasyon sa BFP, masobra 20 kabalay ang nasunog kag hindi magrubo sa 10 kabalay ang totally gutted. Alauna 50 na sang gindeklara nga fire under control. Ginatumod pa ang ginhalinan sang kalayo. Hindi na malabot sang 25 anyos nga si Rosto Mansita ang iya handom nga mangin katapos ang Bureau of Fire Protection. Ini matapos nga wala makaluwa sa sunog sa isa ka talyer sa barangay Balabago Haro alas 2:30 kainas ang kagahon. Sa sining nga video, mabatian pa ang pagsinagit sa mga himata sang biktima. Suno sa amay ni Rostom nga si Angelito, nagakatulog ang ianak sa iya kwarto sang nagluntad ang sunog. Gintiwa niya masalbar ang biktima, apang narumpag na ang atop sang kwarto ni Rostom. Kung makasakit, sir, tiwala na mimo, kay kalayo na kung siya. Lakat ka lang na siyang katarong. Kalayo ang kagad ni Lord. Suno sa BFP, posible nga nakabugtaw ang biktima kag nagtingwa pa palagyo. Apang na-suffocate ini, rason nga wala makagwa. Ang location kung din sa na-recover is away na sa iyang iligdaan kasi pagbugtaw, dako nagit katamang kalayo. Suno sa Bureau of Fire Protection, may nabatian yung lupok samtang nagaluntad ng sunog. Padayon pa ginahibalo sang BFP ang gintunaan sang kalayo. Lakip man sa nasunog ang apat yung motor kag isa kasalakyan. 65,000 pesos ang danyo sa ginbilin sang sunog. Jert, sa inisyal nga datos sang CSWDO, nagsaka na sa 47 ka mga balay ang nasunog diri sa barangay Benedicto Haro sa diin 65 ka mga pamilya ang apektado. Sa subong nga ginaplastar na ang multipurpose building sa barangay nga magaserve evacuation center sang mga biktima. Jert? Madamo gid nga salamat sa detalye, Kim Salinas.